Masubo matuod nga dili ang ayan, ang kay Ramon magsaysay ang iya dinangatan. Sa may 1950 City, bolan naman sa Marso, petsa City. Amo ang pagkatabo sang atong presidente, nga si Ramon magsaysay ang iya pag-aksidente. Gilayon pumauli nagikan sa Cebu, nga namulong-pulong minos gid ang boylo. Anay kay dito na sa tunga sang katalunan, madulom ang gabi nga wala sing bulan. Eroplano nakabunggo sa kahoy lawaan, nahulog na hupok, nasunog ang tanan. Madamong kaupot sadto nga presidente, iban kanday kabili na urot abanti. Naurot na patay sadto nga gabi, solo si Mr. Mata amo ang nakalibre. Masubo matuod nga dili ang ayan, kay bangkay na lamang kumauli sa Malacanang. Ang iya asawa kag ang kabataan lomos sa kasakit sa sulod sang dughan. Masubo matuod nga dili ang ayan, kay bangkay na lamang kumauli sa Malacanang. Ang iya asawa kag ang kabataan lomos sa kasakit sa sulod sang dughan. O mga senyoris nga nagpalamati, nga nagpalamati sining kansyon kumpuso ni magsaysay akon nga tapuson, kay wala na ko igasarang nga igasugpon.